Sa number 6 Chinese national nga most wanted arestado sa Dumaguete City. Dakop ang ginakabig number 1 most wanted person sa Calabarzon sa joint operations ang nagkalain-lain nga law enforcement agencies malapit sa port area sa Barangay Luok, Dumaguete City sa Biyernes. Bit-bit ang warrant of arrest sa kaso nga robbery kag carnapping, ginaresto sang otoridad si alias C, 34 anyos, isa ka Chinese national kag anay empleyado sang Philippine Offshore Gaming Operator o kun POGO. Ang pagdakop sa babaeng isa ka joint operations sa Police Regional Office Negros Island Region, National Capital Region Police Office, Police Regional Office 4A o po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission Task Force. Sa karon yara sa custody sa Dumaguete City Police Station ang akusado. Sunod sa NCRPO tuig 2021 sa nagkonsabo ang foreign national nga kawato ng Toyota Alphard nga salakyan nga nagabalor 2.7 million pesos. Matapos sini, nagpangayo sang 3 million pesos nga ransom ang akusado para ibalik ang salakyan. Una nga nadakpan ang babae sa kaso nga extortion apang siya ang nakapiyansa kag nanago suno sa pulis.